Amay kompleto gid Lord ang ilang family ugad kabay pa nga i-bless mo Lord sa Trinian nga kahit ato sa malayo ikaw gid Lord magaguide mag-protect ugad sa iya trabaho ugad. Salamat Lord sa imong mga dugang kabuhi sa dugang nga birthday kag kabay pa Lord ituloy mo Lord nga bada mo pa nga birthday ang i-provide mo kay An ugad. I-bless Lord ang iya mga personal Lord nga plano sa iyang kabuhi, sa iyang panimalay. Kag thank you so much Lord sang nami nga pamahaw Lord nga nalaan ugad sa lamisa. Salamat Lord sa nag-prepare kag salamat Lord kay An kabay pa Lord. Padayon ko sa pag-ubay kapag bantay. Provide siya may health and protection ugad sa kay Junrel, the same sa kay Bibi Zoe kag together man sa kay Nora kag sa bilong nga family ugad. Salamat once again nga ang paghatag mo sa blessing, healthy kag more blessings sa kay An ugad. Once again ginaampo ko si An ugad, protection ni siya amay kag padayon ko sa pagbantay kapag hatag sang mayong panglawason sa kay An. Bless Lord siya kag sa amon tanan-tanan ni tanan akong ginaampo ugad sa imo. Sa ngalan Lord Jesus, amon personal nga manluluwas in Jesus name. Amen. Kag happy birthday. Birthday. Ay, hala. Kanta na biya, naibing kanta.